Tondo, Murcia nga Banwa. May lugar na daw para git sa kalma. Espanyola Farm daw paraiso. Hangin presko tanawon mo namigi. Kung kapoy ka na sa kabuhi, diri ka lang anay magpahuway. Huya-huya lang bala sa lingkuranan, tupad ang mga palangga mo it sa Hispaniola Farm. Nami ang palibot na Diyos kagape. Namitgit nga sabat, may shake pagid nga bugnaw sa init. Habang ginatanaw ang adlaw nga nagalubog sa katahum sa sunset nga makita mo. Daw tanan nga problema na dula. Upod ang barkada, ukon pamilya, kadlaw kag istorya, wala gid unta. Mga bata nagadalagan sa banwa. Selfie kamo tanan sa kilid sang humay. Sa Hispaniola Farm, nami ang palibot na Diyos kagape. Lamit gid nga sabat, may shake pagid nga bugnaw sa init. Habang ginatanaw ang adlaw nga nagalubog sa katahum sang sunset nga makita mo. Daw tanan nga problema na dula. Sa dalan nga paliko-liko, upod barkada kon pamilya. Long ride nga puno sang kalipay, padulong sa Don Salvador Benedicto. Presko nga hangin kag bukid nga matahum. Diri mo gid mabatyagan ang kalinong. Don Salvador Benedicto, Samar kapital sang Negros. Sa bisan diin may makita kang nga kapehan, nga pwede mo hapitan kag pahuwayan. Sa layon mo numen magpa-picture, malata ng falls nga bugnaw kag klaro. Pinetris nga daw sa langyaw, Vista Villa nga tanaw breathtaking. Mga lugar nga daw wala matapos, balay-balay nga rustik kag mahidlawon. Dilaw, kape, pritong saging, kainit sang istorya nga nagalahugyaw sa aton tanan. Presko gihapon, kalayo sang syudad. Diri ka magpahuway, diri ka maghinay. Don Salvador Benedicto, Samar kapital sang Negros. Sa bisan diin may makita kang nga kapehan,
Nabaybay sang San Carlos nga matahong, hangin haling sa dagat tao may paglaon. Sa idalom sang lubing nga nagalabay, diri ko nakita ang kalinong sang kabuhi. Sa sipaway nga isla nga daw paraiso, putli nga baybay kag dagat nga malinginom. Ang adlaw nagasalot sa langit nga pula, San Carlos gid yaang akong pinalangga. San Carlos, siyudad sa maayong kabuhi, diri ginhalinan sang akon mga handog. Bisan din pa ako dalon sang panahon, sa San Carlos gihapon ako magabalik. Sa kabukiran sang norte nga mabugnaw, kape kag kahoy nagahatag kahupayan. Mga tao diri mabinuligon gid, sa San Carlos may gugma nga matuod. San Carlos, siyudad sa maayong kabuhi, diri ginhalinan sang akon mga handog. Bisan din pa ako dalon sang panahon, sa San Carlos gihapon ako magabalik. Sa mga dalang kag baybay nga matahong, dira ko nabatyagan ng matuod nga kalipay. San Carlos, ikaw ang akong puluyan, sa tagipuson ko hindi ka madulaan. Alin sa San Carlos sa kaibang kalang, 5 tubtob na 10 ka minuto nga biyahe, padulong sa isla nga ginahandom. Sipuay nga daw paraiso gid, hangin presko, kahoy lubi nagahuyop, daw ginahalinan sang kalipay. Ginadala ko tanan ko nga kabudlay, ginbaylo sang matahong nga baybay. Sipawe, Minisyargao, dagang lubi nga nagatindog sa baybayon. Kiwi Beach, kag Blue Waves, kag Whispering Palms nga namitan nawon. Baybayon nga kagi sa mangrove, lapos git sa bughaw nga dagat, kristal nga tubig nga gasilak. Sipaway, paraiso nga hindi malipatan. Maglakad ka sa hapon, tilaw tuyo, puto, init nga balon. Mga bata nagahampang sa baybay, tawa nila murag musika gid. Init adlaw pero presko gihapon, kay mayanino sang kahoy. Selfie ta sa tungga sang kahilwayan, akong ginatago sa tagipusoon.
Sipaway, mini Siargao, dagang lubing nga nagatindog sa baybayon. Kiwi Beach, kag Blue Waves, kag Whispering Palms nga nabitanawon. Baybayon nga kadi sa mangro, lapos gid sa bughaw nga dagat. Kristal nga tubig nagasilag. Sipaway, paraiso nga hindi malipatan. Kung magbalik ko sa siyudad, akong ginapanumdum gihapon. Paasa buhangin, asin sa pamanit, nga nagapabilin nga handog. Sipaway, mini Siargao, dagang lubing nga nagatinog sa baybayon. Kiwi Beach, kag Blue Waves, kag Whispering Palms nga namitanawon. Baybayon nga kagi sa mangro, lapos gid sa bughaw nga dagat. Kristal nga tubig nagasil